Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian dari sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, Huwebes kita, Agosto 27, tuig 2020. Aksyon Hotline. Nagahabil-habil na gidlang ang nabilin nga may nadlaw kag magatakop na ang ikawalo nga bulan karon iyang 2020. How do you do? Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan? Liwat na naman kita nga magapalayag karon nga aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita nga ato ni gadulong diri sa Huwebes nga presentation. Aksyon Hotline. Ginaabi-abi taman ng aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live amo man sa mga nagatutok na sa ilang mga transistor radio kag araman sa YouTube. Bangon ang Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang online, kundi ara kita man sa on-air. Aksyon Hotline. Bangod sa sining advance ng technology, bisan din ka man nga bahin sang kalibutan, may ara ka lang sang available nga internet connection, pwede mo mabatian ang aton sining nga pagpangalagad. Pwede ka man makapartisipar. Gina-welcome ginaton kon luyag ninyo nga mangin kabahin sang aton sining nga programa. Pwede ka mo dira makapadala sang mensahe kaya aton inabasahon karon dugay-dugay. Aksyon ay tayhupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Anong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga. Finally, pagkatapos nga nagahulat kag ang publiko nagareklamo umpisa pa nagligad nga inadlaw. Bangod nga ang executive order sang alkalde diri sa syudad sa Bacolod amo ni ang ginahulat sang tanan, no? Bangod nga magaumpisa na buwas nga adlaw ang pagpatigayon sang ginatawag time out weekend. Ang time out weekend amo ini ang isa ka one-time, big-time the operation lang sa sang pulis kag kampanya man sang PIDEA, no? Parte sa illegal drugs. Galing kay iniya lain. Ang one-time, big-time, amo ini ang pagpatigayon sang ginatarget 10,000 persons nga amo ni ang paidalom sa ginatawag nga swab test. Aksyon Hotline. Importante ini nga sige gihapon ang pagtaas sang numero sa mga kaso hindi lamang diri sa Bacolod kundi sa bilog man nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Significantly, kung lantawon ta, ang increases di Bacolod iya kag Negros, so grabe ya. No, I'm sorry to say, no? Iniya realidad nga puwerte ang increases nga ma-experiensyahan ta. Aksyon Hotline. Bangod sa sining mga
madamo na, of course, nga mga swab testing nga ginapatigayon. So nano ang mga istoryanta karon nga agahas, again sa aton sining nga magka-aksyon, Action Hotline. o na diri parte ini sa executive order nga ginpapanaog o ginpermahan ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Action Hotline. Mayara sang pag-istrikto kag ipatuman nga mga regulasyon, no movement policy. Ang ginahimo dire. No, kay Vice gatawag kami na sa imo kay naset ko na siya actually mo. Galing ginautod niya. Kay gusto na to ni baloon kung ano ang ipa-elaborate kag ipa-expound to ni balagid ang kaundan sining executive order no nga luyag naton ipa-intindi sa publiko kidamo gyapon ang nagapamangkot siling niya ano matabo ya sir sa mga BPO employees. Action Hotline. Mga empleyado sa mga call center kag iban pagid nga mga aspeto nga pamangkot sa publiko, no? May mga bukas mga essential nga operation, mga kalan-an pwede makabukas pero take out lang, take out wala dine-in. Action Hotline. Tibangon nga buwas na ni ano mga requirements, no? Kay ang pag-intindi tamay ara iyasang mga checkpoint nga pati gayunon ihibaloon naton karon sa BCPO amo man sa nupo kung ano ang matabo sini. Kay ti importante nga maintindihan sa publiko kay parang way na problema blabuas nga daw Action Hotline. may pahamtang ayhan o kung may ipahamtang ayhan nga mga checkpoint ini sa palibot sa Bacolod o sa mga boundaries kag nano ang himuon nga pag-istrikto sa idalom sang EO nga ginpapanaog sang alkalde. Action Hotline. Ano pagid ang pilag ka mga balita nga aton tutukan? Meeting sa mga opisyales sa Bacolod, upod sa tiglikom sang DNR, pati gayunon karon nga daw. Action Hotline. Kahandaan sang BCPO kag NOPO angot sa pati gayunon nga weekend timeout, ibaloon, Action Hotline. kag preparasyon sang 61 ka mga barangay sa Bacolod timas testing na buwas. Ato balang ginahinyo nila nga target nga 10,000 sa bilog yang Negros ti Bacolod 5,000. Kumusta na mga kapitan dris Bacolod, mga sir, mga ma'am? Okay na? Nalabot na nato ng target nga 5,000? Action Hotline. Inay kagiban pa ang aton istoryahan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Naunahon ko lang niya kay damo gid actually gusto makakuha sang pagklaro. Angot iya sa pati gayunon buwas nga adlaw o umpisa buwas nga adlaw nga time out weekend sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Action Hotline. May ginpapanaog nga executive order number 55 ang alkalde. Kang ini nga kaundan damong nga pamangkot for clarification nga gusto naton amo ni ngunahon ta karon nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone is the IATF chairman sa Bacolod kag siya man gindesignate as commander sa sining activity nung hiwaton sining weekend. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Mga action heart, mga agagid sa akong pagpalamati sila. Salamat gid Vice no sa time. Ginuna ko ning parte sa executive order sang alkalde since nga tikay na although ginatingwaan namon ini nga maplastar ara gani available na amat-amat ang posting namon sa Facebook. Pero mas mayo gid nga makapangayo makami sang giya mo da kag dugang nga mga detalye para maintindihan sa public ang executive order number 55 na magkaundan sini mga salient feature nga ang publiko nagapamangkot sa aton karon nga aga Vice. Yes, action art. Now, under sa ining executive order number 55, klaro ho na to, no? Ining apat kadlaw nga time out, no movement sa syudad sa Bacolod. In short, apat kini kadlaw Vice, no? Nga dapat wide movement ang public
magluwas sa mga exempted. Yes, correct na Action Art. Kung honestly, bago ko lang nabasa ganing AO ni Mayor. Okay. And kung mga salient pictures na siyang AO for the public to know, Mm-mm. balik ko sa ECQ. Okay. Except nga ang transport allowed. Aha. Kaya sa ECQ suspended ang public transport Okay. So this time, as I understand, ang public transport sige, I-allow. Mhm. allowed sila. But ang atong public market and maklo siya Mhm. starting tomorrow until Sunday. Okay. Bali 3 May days, adlaw. may Monday vice bukas na ni. Yes, 3 kadlaw nga buhay. Mhm. Kag ang tanang negosyo nga na-fall sa under sa DTI circular category 1 pwede sila. Aha. Ang mga restaurants pwede ka open, coffee shops, Mhm. take out. Okay. Basta wala dine-in, okay gina siya. Yes sir. Aha. Now, suliton ko lang, Vice, ha? Ang implementation, daw pariho sang ECQ. Pero ang kinalain lang, ang daw kinalain sinitaran, bangod nga may mga exemption iya, o kung ginalaw, kang hindi fully, nga gin-implement ang katulad sang ECQ. Yes sir, kaya may mass testing ka mo. Mhm. So kung isuspend ang transportation, sakyan karon siyang mga kumuluyo nga magkadto sa testing venue kung lakto na nila gusto ka budlay. Okay. So gin-allow ni Mayor. Aha. Para ang merkado although nga essential siya, but para kapahuway gid ta tanan, kahit ang kay Mayor diri nga point nga ang market vendors na dapat mapa-test sila Ay, high risk sila mo. Okay. Kaya kung nabrihan mo na karon di mo siya magpa-test. Kaya mabaligya na siya. Correct. So, although si Mayor wala nag-issue siyang stricto nga pag no RT-PCR test, no vending, Mhm. but one way na siya pag-encourage sila nga magpa-test. Okay, okay. So, sirado nga sa merkado Aha. starting tomorrow until Sunday. Yes. Ina siya na paidalom sa Section 3 sang Executive Order number 55 in which may mga exemption nga ginapatuman. Pero, what if kay kumo nga no movement magluwas lamang sa sining allowed persons or individual nga pwede makagwa. Nga karon discuss na kung sino pwede i-allow. Now, ano matabo si Vice if in case nga mga driver halimbawa sa jeep hindi magbiyahe kay tikon no movement pasibla kulang ang ila income sang sa ila sining arkila. Nano matabo sini may mga preparation ang city in case nga laka-laka ang magbiyahe nga di pasayang sa lakyan? Well, may mga transport strike kita nga hiwat, may mga nationwide damo na kita transport strike nga naglatabo diri may accommodate na action arta. Damo na gyapon mabiyahe kay may mga tricycle kita. Okay. May tricycle kita. So I don't think nga mga problema tas nadra. Aha. Now, Kaya opportunity since ang niya ECQ, ang natabo sa to may ara gid sang istrikto kagin pamtang nga mga checkpoints in every areas, same thing will happen. Daw nga may ara na maliwat magabantay sa madalanon. Yes, may check-up points kita nga establisar sa mga strategic areas, Mhm. action arts. Okay. Now, again, ang tanan nga mga nagabiyahe nga madipasay nga sa lakyan, BUJs, taxi, basta may ara sang
LTFRB nga franchise, pwede sila makabiyahe. Yes, kay may essential employees ka nga kuan man obra kung sige sila biyahe. While abot siya mapate. Aha. So, ini siya in 4 days time lang Kaya in a way, base way kita kay balo until 30 lang adaan mo. Ining una ba lang agin pagwa nga executive orders ang alkalde under sa MGCQ, and we do not know what will happen to Bacolod after August 31, no? Di timing gin nga pagka kwan sina siguro ma-create naman kamo kung anong implementing rules naman kag anong matabo sa community quarantine situation sa Bacolod after August. Correct na, sir. Hindi man ko ka-speculate ng kay Mayor nga aksyon. But I think may sugbon ina sabat sa ayo sa mga medical or infectious diseases specialist naton. Okay. Ato ka lang ginayo nila nga time out nga 2 ka semana. Aha. Kasi sugpunan ina ni Mayor. So most probably after sini sang August 31 may mga expectaron kita without of course prejudice kag pag preempt abi sa mga decision sa alkalde, most probably makontinue ang same nga implementation sang aton community nga ginapatuman nga restrictions. Yes, sir, basi may changes kita Okay. sa aton quarantine status. And pikadumdum kita nga din tagaan ta si Mayor Gahumo sa Okay. isang Aha. implementar sa mga preventive measures nga nakita iya nga makapaganhagan sa paglaptas sang virus. So, kung nakita ko da may press release na siya sa nagligad ng mga inadlaw, Okay. basi ibalik naton ang pag-issue siyang home quarantine pass. Aha. So, but this time, ang home quarantine pass, city government na ang Ma-provide. Yes, city government ang ma-provide. Aha. But barangays gyapon ang ma-distribute. Okay. So, why galing pa may balawan kung bala ang matabo sini every houses or every residential o kung every family isa lang ang hatagan o ilutuon pakagdihunon pa ng regulation. Daw hindi ko kakuha na, but bati lang sira, suliton ko bati lang. I think ang idea ni Mayor nga ma-issue ta home quarantine pass, pero transferable siya. Okay. Let's say, subong week, si tatay pwede ka kuha, pagdason, si nanay. Okay. Transferable siya sa, I think, na 3. Hindi ko kasiguro, Okay. Unlike before na kung sino yung holder, siya lang makagwa mo. This time niya, transferable siya. Aha. Sige. So, pwede ka kagwa sa aga, pagkapon si nanay. So, ari lang importante no kay unahan ko lang ni ang 4 days nga weekend o time out weekend kaya mas mo ning importante sir. Under sa sining mga exemption ano man ang may nagapamangkot diri mga BPOs, mga nagatrabaho sa call center, ano yang specific nga guidelines sa ilagid, anong kinanglanon nila nga at least i-allow sila sa mga checkpoints sa makalabay? Well, kung basahon mo ang DTI circular, category 1, ang aton mga BPO employees, 100 Okay. na sila. 100%. No? 100%. Exempted na sila. Okay. So, ang IDs nila sa ilang kumpanya will do na.
ang kwandason, ang ilang work schedule, certificate of work schedule nila. Kamera na pangadlaw, panggabi mo. Okay. Kag kwan nahimo kasi na action art, tungod nga ma-prevent kung kabalo ka kagapon, dira in front siyang kwan, SEDA, may isa dira ka kalan-an kag ilimnan, kagin panakop siyang aton task force disiplina. Okay. Ala mga 11:30 action art, si mga call center agents dayo ay untat inom. Sus marusip. May kwan kita, rekordan, ang negosyante da ginalaw ya inom perting aton da call center agent. Okay. Nagakalaigo ni sila kay iban ga pasaway man. Off ning ilay na hubog na 11:30 sa aga. Okay. Na perti na no, pero are kundi ang ma-exempt man nga pwede makagwa ining mas o kung magpa-swab test, no? Sa ano naman, may issue ang barangay ni sa mga certification, agad nga kapin pagid kon ang mga ginaisalam lang nga mga numbered barangay sa kagmay, nga may isa ka venue nga dito sila makadto, kay siling ko basi kon why ni certification gagamiton sa iban nga rason niya magwa kuya kay mapa-swab test ko? Ati mabalaan man kung din sa makadto? Why ito sina certification na, but I think may case investigation form na siya, but kung mabinutig, kasi mo na responsibilidad mo na kung magbinutig kapag magpasaway. Kahit may mabalaan man ang direksyon mo kung din kapakadto eh. Okay. Now, why ka man kadtuan eh. No? Kay ang pag-intindi ko ang mga bukas lang, halimbawa, ang mga malls sinisar, siging operation, o kung ang ilan lang big grocery stores, amo na ang nga department ang bukas? Well, kung lang tawon mo ang executive order, amo na agriculture, fisheries, manufacturing of essential goods, food and beverages, so mga Coca-Cola, Pepsi, allowed sila. Essential and hygiene products, pwede man sila ka-open. Medical products, even ang pet food, fertilizer, retail, essential retail. So, okay. So, kung may baligya ka na bugas, pwede na. Food preparation, pwede man. Water refilling stations, laundry services. Pwede na sila ka-open sa DTI na circular. Ining mga delivery sa mga courier services. Okay. Kuha ni bala? LBC. Yes. Even ang mga talyer to sir, ginalaw na. Kaya mga engage in repair and maintenance ng equipment. Okay. Telecommunications. Even ang gasoline station. Yes. Amo na siya ang napol sa kategory nga gin-issue siyang DTI. Okay. And even private constructions that are essential kung obra ka dalan, obra ka taytay, so allowed na. Okay. Pero kung halimbawa, ikaw ga-practice ka, private, halimbawa technician ka, may kalayuhon ka karon to, paano mo i-justify na sarman para ma-exempt ka? Well, kung pas nambi may ga-private practice ka, may plumbing, electrical, well, ang may business permit ka eh. Sa kapita mo, and you are into that kind of business. Sir, I presume, no, nga ini siguro na-orient naman niliwat o na-refresh naman liwat ang mga ang mga PNP personnel naton kag magabulig bantay sa mga checkpoints agud nga mas istrikto pagid ang movement sang public. Yes sir, correct na. Suliton ta ang aton ang ECQ ta. Except to yung pang-mention ta nga gin-allow ni Mayor. Okay. Public transport, gin-allow ya. Okay.
Tapos ang market gin the other way around gin siraya Okay. starting tomorrow until Sunday. Aha. Now, may kapamangkot di. Singa kon lawyer ko, taga Bacolod, and then may hearing ko, halimbawa, out of town, no? For example, makadto ko Kabangkalan or Himamaylan, I am allowed nga magwa kag nano may requirements na, Vice? Well, ang ato niya ang mga lawyers ko may IBP, IDs na sila. Okay. Wala din na problema. Wala Even na yung problema. Ang nag-aubra to sa South, or ang taga-South, nga nag-aubra sa North, and vice versa, pwede lang gidya kaagi sa ato. Kalabay. Oo, may ID ka man niya, nga nag-aubra kang Bill Estate Victorias, milling company, may ID ka eh. I Maaari see. ka DSC, and vice versa. Now, being designated as the chair o task force commander sining mass testing program, nano ang mahimuon naton sini starting tomorrow, Vice? Well, sugod na actually ang mass testing sa nagsugod na subong, ginsugdan na sa City Health. Uy. Ang target na sila BPOs, sila, may risk na sila Action Art, Okay. and honestly, kadamo ni nagkalaigo sa ila, no? So, may testing na subong niya for BPOs. So, that is already part sa sining time out week or weekend time out. Yes, kinsugdan ta na sa aton mga public school teachers, sa aton military, Okay. ginsugdan na para labot tayo Action Art ang aton target. Ano ni sir, mandatory ini to all employees or BPO employees? No. Ako yan nag-coordinate ako sa Kwan, sa BN, no, sa BPO employees nga organization bala sang mga Okay. call center agent. Nag-email man kita sa tanan nga BPO companies paagi sa ila site directors. And that ang City Health Office nato nag-coordinate pagid sa ila. So ang aton target sa BPOs naton, although nga 1,000 yung target but hindi taguro base grade kita between 500. Siguro ta makakuha ta na, no? Sa aton dala na nato po mag-isipon mo dala ang government employees na ganin target kami 1,000 eh. Okay. So sige na encourage na ton. Ang qualified Action Art, balikan mo ang Kwan, OH Titular, ang tanan na may close contact sa positive. Ito mo na aton first priority. Okay. Ang second priority mo, inang may mga flu-like symptoms. Nagailangat, nagaubo, planakitlawas. Hindi na ka magulat. Hindi ka mag-speculate na parang kaso lang. Swab ka. Then ang third priorities or priority naton, ang mga dialysis, mga pregnant women, PWDs, senior citizen. Okay. Then next, ang aton frontliner. Muna ni ang aton government employees, maski para ka sa LTO, SSS, tanan. Okay. Gusto mong consent. Aton PNP personnel. Okay. BGMP personnel, tanan. Vendors, tricycle drivers, jeepney drivers, Action Art. Yes. So, upon the commitment sang mga different 61 barangay captains, okay, kid, no? Are you comfortable kag masiling naton nga optimistic ka nga malabot gining target yung 5,000? Correct na, Sinwes, na kagapon lawig man ang meeting naton sa mga kapitanes naton. Okay. So then, finalize naton ang ilang mga commitments. No? Labot sa Action Art ng 5,000. Yes. Sir, ari may kapamangkot. Sinya kung ECQ like, hindi pwede ito yan na makagawa during that implementation ang 21 years old and below and 60 years old up
this time? Ano matabo sila, sir? Honestly, sa present situation, hindi na sila allowed magwa. Mhm. Hindi na encourage na sila to stay at home. Okay. Unless kung gaubra ka pa. Okay. I see. Sige, sa mga ka-aksyon natin, basi may mga inquiry kamuluyag kamoy pamangkot, feel free nga magpadala sa aton sini nga chatroom dira may available agon nga mapalabot naton kay Vice, no? So ang merkado tiya 3 days lang, bisan kung halimbawa no nga ti ang schedule na mabinuligay naman, may dagyaw naman dito sa mga LGUs outside Bacolod, diri sa aton sige hapon niya ang regulation pag-maintenar sang implementation o kung mga i-allow lang no nga mga individual nga pwede makalabay sa checkpoints sa mga gwa will continue until 31. Yes, sir. Aha. Close ang mga banks since classified sila under category 3 per DTI 20. May kapabangkot. Mga bangko kuno, sir? Open. Open niya. Okay. Essentials na. Ang mga OFW, arrival ya po sige, sir, no? Ang commercial flight kaya gin-suspend na. But ang Mercy flight kasi na actionable. Okay. Ate, ari may kapamangkot, bike shop, ti allow gani, basta mga amo na essential, ma-consider essential, no? Ang bike shop, sir? Bike shop? Oo, bike, guro, balilagyan, guro ni sa magamit sa mga bisikleta, bla? Repair shop. Kung repair shop kasi pwede ka ka-open. Okay. Pero kung cycle parts distribution ka, pwede gapon. Kung na-fall ka dis category, sang kwan, pwede action art. Okay. Kaya kung repair shop ka ganito sa lakyan, din ka karoon mabakal sang ay mo sa ano ni no? Spare parts kung ano pag-repair mo konserado ang spare parts. Aha. Pero sir, anong natabo sini? May ara naman counter o kung ang counterpart nyo sa province ang kasubong sini nga EO. Kay duway pa kami bati nga daw may ginpagawa si Go basi sini pa blang adlaw. I think ang iyasang province lain ang ilang kuan no. System. EO ang may lockdown are those LGUs lang upod sa mass testing. Ang Talisay, Silay, Murcia, and Bago. And I think daw hapos guro on their part na total lockdown sila. Okay. Unlike sa aton ding ang Center of Commerce and Trade already. Okay. And ini ang kwan, ang Bago, Murcia, and I think even Talisay, ang dependent na sila di sa aton eh. Ari ko hindi. So, okay. I think daw may mga kwan kita, enter LGU arrangement. Din-allow sila ni Mayor Bingri. Okay. But iban, I think sa province, kada mayors, I think may respective EO. Yes, sir. Pero ang klaro, diri nga, workers resigning outside o Bacolod, pwede man kasulod basta exempt. Amo na iya ang klaro. Yes, ang tanan nga, brother nga ara nga allowed, pwede ka mag-open, pwede gid kasulod. Ang tanan naman, gidire, pwede gid pong kaagi. Pero sina, okay. Sa private, may dulong ko sa kwan. Sa airport, tika may kwan na siya, sunod siya sa Mercy flight. Okay. Si may flight na siya. So, kung pwede mo madulong. Si ikaw na driver, pag-agi mo sa check-up points da, pakita mong ticket sa idulong mo. Okay. Nagpabalo ka ng daan nga, mabalik ko di dugay-dugay. Or ipasirok mong ticket nga nang to prove na may gindulong ka sa airport. I see. Ina siya kuan na kuan na lang kinanglan na mayara ka ipakita no sa mga checkpoints. Now, aring matabo. After swab ni sir, ang mga tao ni pabalikon na malang nino kung din silang area.
Amo ning kuan no, ang ang questions asked la. Mm. Ang iban niya hindi ko magpa-swab kaya binila quarantine sila. Okay. Ang ara sa quarantine center, kung naging lockdown ka, hindi na sila qualified. Hindi kagwa. Ang pa-test. Kaya ang gin-lockdown tayo, kuwan ka daya mo. Gin-lockdown ka daya, kaya dapat may quarantine ka nga 14 days. So, hindi na sila qualified ha, kaya hindi na sila kagwa. Okay. Kung positive ka, karoon mang lato na sila eh. Aha. So, ang gin-test na to, na itong may flu-like symptoms, ay waya na sulod sa kuwan ha, waya close contact sa positive. Test. Subong galagaw lang sila mo. Para sa imo vendors, ara lang na government employees, galagaw mo nang na. Okay. Report mo ng yapon. Hindi na ako magkuhan sa time na galagaw. Ang imo tricycle driver, biyahe na siya. Okay. So pag-test mo, biyahe kayo liwat eh. Aha. Except, atoya ang may flu-like symptoms. Okay. Kay SOP na iya. Basta symptomatic ka. Isolate eh. Aha. Diba? Even subong may mga advisory kita sa offices, na kung galain matsyag mo, Hindi na lang magsunod. hindi ka na magwa. So, observe ka dyan sa 14-day quarantine. So, wala ka dyan sa pagka-test mo, you can do your usual work, no? Only that, nga kung magwa ang positive results mo, tikaon ka gid na mo. Okay. Yes, sir. Ari mi ka pamangkot, how about the direct selling company? Wag ko galing balo ko nung butamalo niya ni. Direct selling company ko no yung vice? Kung gabaligya kaya yung Levi's, gabaligya kabayo, hindi ka pwede eh. Hindi pwede. So kung deliver ka pagkaon, pwede din. I see. Sige, i-check na namon ko sa DTI under sa sining ginapapanaog na nga kategory para maintindihan tagid masyado aring isaya singa galibod isda biser allowed na hindi guro na siya sir galangan na sa karong mga lakalalambiyong sa barangay. Well, tigin sira ka na ganing merkado, subong libod ka na nga daan isda. So, sige ang iba nung mga question ni sabton talang ni karon pero ang importante kung anong na-fall under sa DTI, tiyan mo nang ipatuman naton. Finally, siguro, Vice, I know nga medyo may mga sako mga mo, may mga meeting ka mo. Anong oras schedule, by the way, kay Secretary Simato? Lunchtime kami, sir, na meeting sa iya. Actually, nag-visit na sa Iloilo. Ga-supervise na sila sa Region 7, sa Cebu Province. And dito sila nagapit pag siguro pamangkot sang aton real or situationer diri sa Bacolod. Okay. And basi matag sila karon sang ila mga question. I see. So botam malo na pero ari pa di siya subong. Yesterday pa sila nagabot di. Gabi gani dason ti ang ila group meeting ni online mangyapon ni nga mag-contact sa ila tong mga contact person dito sa may area sa Cebu, no? Anyway, sir, katapusan na lang imo siguro liwat nga mensahe apelasyon sa mga residente sa Bacolod City. Well, again, suliton tani, kadamo kidla action art, may kapitan naman kagapon nga na ospital. Uy. Oo, kwanta, hindi ta mag-speculate na masiling ta nga trangkaso lang ni. Earlier, the better kung nabalaan. Paswab na tangadaan. May mga gailan nata, daw ubo, sakit tutunlan, waigid blabayad sa base center. Okay. Para ma-isolate na ton, matagaan ka prescription sang doktor, masalbar mong imo kabuhi, kag masalbar mo ang imo pamilya. Action Act. Sabay nga naintindihan ina sang publiko. Kung wala mga importante nga kalatuan, mas mayo nga sinerka sa imo panimalay. Okay. Sir, good luck kag hopefully nagalaom kita nga ining ginhimo sa nga inisyatibo sa province kag
Bacolod City, makabulig ini parang ma-curve na ton o ma-flatten na ton ng curve sang COVID diri sa Bacolod kag probinsya, no? Ang mga ilisay niya ti way man ni biyahe siguro ya sa ila. Ang Mercy Flight, sige gyapon ang LSIs naton ka OFW except na wala ya commercial. Aha. Sweeper flight lang. Sige. Dapat coordinated siya. Kaya sirado lang aton gani nga ang hotel sa di why natabutangan eh. So kaluoy ng OFW nga padumugon mo. Okay. Sa maglinat na nayon na sila. Aha. Pero in a way, ang mga bulutangan, sini sa mga mag-positive, sir, kuha naman no? Handa naman nga mga quarantine facilities ta? Yes, kung kulangon kita, ang Silay City, si Mayor Mark Goles may ginpreparar nga 500 bed capacity dito sa Silay para pulod kung inkasyo nga kulangon. Sige. On that note, Vice Mayor Elcid Familiaran, salamat gisa time. Good morning. Thank you, God bless. Action Hotline. Alas 8:46, Action Radio Philippine Standard Time. Now, pagbalik ko karon, tingwan ta nga matawgan ang taga-DTI, parang nga sa category 1, at least mahibaluan ta pagid, no, kung ano ang nabutang da. Tikon ng tawon kag basahon ta, ang mahimo, ang natabo subong, hindi man gani lockdown gid mo, no, katulad sang ECQ. ECQ like lang siya, tinugwais ni modified ECQ eh. Kay may mga allowed mo, no, may mga allowed diya nga magabukas gyapon bangod under ECQ. Why gid dapat isang biyahe sa public transportation. Galing nga muning isa ka dako nga realidad nga mabudlay naton dulaon. Number 1, kung ikaw driver sa taxi to, sino ekspektaron mo abing pasahero? Number 2, mabiyahe ka jeep, sino ekspektaron mo abing mabakal masakay sa imo? Kay ti kon hindi ka malang imo ya authorized or exempted under sa papanaog nga exemption section 3 sang EO 55 sang alkalde, ti paano mo justify kung magwa ka kung magagi ka to sa mga checkpoint? Action Hotline. Kung ikaw kalanaan kag tapos mabukas ka may take out, sino abing bakal si mo? Kay iway mo ma-request ka. Pareho abi sa kay food delivery ni Action Eden Food Delivery. Tinaguro basi may ara niya. May mag-order. Galing kido mga beauty. Kuan maning iya nga mga ginabaligya. Beauty products. Action Hotline. Ya mo na ang isa karon ka-peculiar sa sining ginpapanaog nga EO kag regulasyon. At the end of the day, kung pamatian kaya last time ang tinor sa sugilanon ni Provincial Assistant, former Congressman Albi Benitez, gusto iya gani total lockdown, no movement of person because ang purpose ma-defeat. No, ma-defeat ang purpose ang ginatawag nga no movement policy. But the city government of Bacolod, pagi kay Mayor Bing Leonardia, nga siya man niya nagpagwa, nagbulig lang eksplikar si Vice Mayor Elcid Familiaran, amo niyang matabo. No? Amo niyang matabo kag sistema, umpisa, buwas, nga adlaw. Action Hotline. Imalawon ta karon sa pulis, kag sa DTI, na siguro naintindihan naman ni nila, kag na paibalo na ni sila, kay siling ko basi duro naman ni linalisay bala. O, sa mga checkpoint, may mga maalam nga individual mo, karon may magwada, mambal siya, ti mapaswab test ko, di ba nagapanawagan ng gobyerno, ta mapaswab test, da makadto ko to. Karon lang ko yung binaka-decide ya, nga mapaswab ko, basi pwede pa lang kay ngagaw to. Di ba si makalusot man lang ya sa checkpoint, punggan mo na karon yung mapaswab test ang tao? Oh, maglabay sa checkpoint, maubo-ubo siya, be. Nagalain matiyag ko, doon lang naton ko, punggan mo ko. Action Hotline. Pero dapat, tini, kita ko bangod sa mga exemption nga ginpatuman, hindi matabo ang total lockdown. No? Ang total lockdown nga ginakabalak-an ta nga binaton, tiway gid yung movement magluwas sa mga persons lang nga mapaidalom sa swab test,
Ang wa nga mga mayor nga merkado lang ang sarado, public transport sige. Iba naman negosyo nga may esensyal karon iba ron sa DTI. Sa idalom sa ilagin papanaog ni nga memorandum man o kon circular na category 1 nanong matabo sini para at least mangin may idea ang publiko kagarot no. Abot sa province ano naman niya. Lain lang kung nagambal Bacolod, pwede lang ka makagwaya outside Bacolod, gadto ka mo sa amon nga lugar. Take note nga kada LGU subong may kagalingon nga executive order. Siling ko basi kung mga abogado kag pilada nga magguluwa bla, nga ba siling magadto to sa Kabankalan, magadto si Mamaylan, dason mga ambal tong Mamaylan, paling ka sa Bacolod imo ya. Dahil lang kay high risk na to, hindi ka pwede magsulod Di dapat siguro may ara ini sang proper coordination ang Bacolod kag mga LGUs sa Negros Occidental para nga hindi maglibog ang ulo sang tao kag para nga hindi babutang sa intonses, hindi mag-create pagid sang dugang nga problema kapin pagid kung ang mga nagabantay nga pulis kag mga agin kuha agun ginahire bisang LGUs sa dalanon kulang man information, siling ko ba si Amoni ang mapalawig pagid, makapadugang pagid sang linyahanay or pila traffic sa mga lugar nga may ara sang ginabutang nga checkpoint. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Cambrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong kaintangan. Responsable na pagbalita pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balance,
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo.
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:11 na. Action Hotline. Grabe na mo ga pinamangkot. Mayari pa di nga kumakwa kaya sir kwarta, pwede ka gwa. Hindi ka pwede. Basta hindi essential gani. Sadya ni may public transport, pero tisinutod abing ikarga mo nga pa sa man. Kung mag-take out ka sa mga kwan, restaurant, sino man abi mabakal sinaman? Action Hotline. Ang isa lang nakita ko diri kon ang natabo siningati may public transport, way sakyan abi ang mapaswab mo, daw mo na bla. Tigaling kon magpaswab kay kon ang barangay tuod, maobligar siya mo provide sa salakyan kon may swab. Ay sadya. Ariyo, akuan lang si Sir, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Kaya I understand may mga checkpoint na naman eh. At least may idiyaman nga na ng publiko bla. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, kumusta ka? Good morning. Action Art, good morning din. Mayong aga sa atong mga ka-action. Good morning on behalf ng Amon City Director, Police Colonel, Attorney Henry Viñas. Mayong aga gid mga ka-action. Salamat kisa tayo. May ngagawon ko lang ni kay do limitado na malang tiyempo ko nabilin. Pero Ario, Sir, ano kanda ng BCPO buwas? May mga check-up points na naman nga ipamutang magluwas sa border area? Action Art, karon alas 12, nagmando ng aton nga City Director. May ara na siya direktiba nga mag-aumpisa na kita putang sang aton 8 ka outer border control kag 20 city ka inner border control karon alas 12. So again, ang ginahulat na lang naton di Action Art approval or go signal from National IETF. So pag-abot na ina automatic pag-set up na kita sang aton nga mga checkpoints diriya sa syudad sa Bacolod. Kasi patuman naton ang no home quarantine pass or HQP, no entry, no travel, except ya Action Art sa mga exempted ya sa aton nga mga patigayunon nga mga border control points ya Action Art. Yes, galing ati kung umpisa buwas ko hindi may ngagawang home quarantine pass since nga daway pa man ni may issue sa city, kay city galing mapagawa kay hindi barangay. Ano matabo siya na, sir? Sa subong Action Art, isa man ina sa mga problema no nga pwede nga mahambal naton nga magapadelay man sa aton patigayunon nga mga border control, pero ang ginahambal ko Action Art nga bululigan lang ini nga problema ini agapati ko posible kung buligan ta lang ini Action Art ito hoping na mapadasig lang mabululigan extra lang guro double time lang aton dira nga mano-print out may nga daw siya Action Art. Sige. So anyway, buwas umpisa karon sa gabi may mga butang na 27 ka mga inner checkpoints. So, kung ano itong natabo during the CQ, the same ning matabo subong? Yes, Action Art, no? Kaya ang ginaayo talang dire sa patigayon nato nga mga inner and outer border control, no? Sunod lang ta, opera lang ta sa patigayon naton nga mga checkpoints dire sa area. So, matagahin kita sa mga HQP,
hoping tani nga hindi naton ina pagkabusaran, buti nga hindi naton pagpaputokapi, hindi naton pagpapahulap dira kay ang doon inyo ma-recall ang nagligad naton nga home quarantine pas isa lang gina-allow naton kay manginwala pulos ini aton nga mga lockdown diri kung abusaran naton ang aton nga mga ginaobra diri sa aton nga LGU sa pagpanguna ni Mayor Pinapunal. Sir, sa una ko ni may mga volunteer organization or groups nga nagaupod no as additional sa PNP no ara man nagyapon sila gintap ang gyapon sa BCPO. Yes, Action Art no. Ang may ara kita gihapon dira iya mag-upod sa aton nga mga ginamba naton nga mga force multiplier. Pero at marami kitiga limit man kita sa bumit ang aton nga tao nga kami lang anay sa kapulisan no para malikawan aton wala ang hinahambal na nga katakot pang tao bit sa aton nga mga border control. So sa ibang siguro dira hindi maka-augment pero on limited basis lang siya after. Sige. On that note, Lieutenant Colonel Ariel Pico, salamat gid sa time unless may ara ka pa sang ipalabot nga mensahe sa aton listening public. Yes, una best kapasalamat ako sa Action Art, Action Radio na sa aton ng So, ang akong ginasarin ng pangabay sa ila, disiplina sa kooperasyon. Hindi malikawan may mga kapatahan diri ang aton ng LGU, magsitamon sa pulis. Pero, hindi, this is not the time to criticize. Aton permi magbasol. Do our part, do your share, kooperar sa disiplina ng ginang ginapangayo naton. Wala isang imposible Action Art sa sininga problema. God bless, mabuhay po kayo. Salamat, kid. Good morning, good morning. Action Hotline. Ay, tidong ka, nagkikita sa ina nga, naglapaw na gani. Way, nagikot tiyempo, action hen siya. No, ikaw nang bala da sa masunod. Anyway, ang aton lang rekomendasyon sa inyo sa mga pandiyampo, dapat pabakod lang tayo immune system naton kag resistensya sa lawas. Tempo diri sa aton nga pagpangalagan ibang ma-update pati DTI pagkanunantay na sa Aksyon BBB program. Action Art Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,